Gin-aprubahan sang Department of Agriculture ang 13 ka mga kumpanya halin sa pungsod sang Chile agud mag-export sang karne padulong sa Pilipinas. Suno sa DA, ginhatagan sang 3 ka tuig nga akreditasyon ang mga kumpanya halin sa Chile agud maka-export o kon maka-export sang karne, kaangay sang baka, baboy kag manok kag iban pa nga byproducts para ma-diversify ang mga pagkaon sa sulod sang pungsod sa tunga sang kakulangan sa supply kag sakit sa mga kasapatan. Sa pahayag ni Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. nga bisan nagapaninguha man ang pungsod nga mag-produce sang mas madamo nga pagkaon kaangay sang karne, kinahanglan man sang iban pa nga source halin sa iban nga pungsod. Ginatag man niya nga ang Chile nakatuman sang standard sang World Organization for Animal Health kag ang mga kumpanya nakapasar man sa quarantine kag meat inspection requirements ang Pilipinas. Nangin kabahin ang Chile sa global network sang suppliers sang karne sang Pilipinas, lakip ang Estados Unidos, Canada, Brazil kag Espanya.